Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, sa tunga sang panawagan karon sa mga health workers nga ma-release ang ilang health emergency allowance, ang Department of Health Undersecretary nagsiling nga sa karon ang ginahulat na lamang ang Department of Health budget agud nga and management para tigayon nga ma-download ang pondo. Sa Negros Occidental nga health workers gikan sa siyam ka mga district hospitals kag may pipilaman gikan sa Provincial Health Office, ang tubtob sa karon nagahulat nga ma-release ang ilang heya. Sa kabilugan may 202.8 million pesos ang ginapaabot nga ma-release nga pondo para sa sining mga health workers nga nagserbe sa tion sang COVID-19 pandemic. Sa interview sang katapos ang media kay Department of Health Undersecretary Mary Ann Maestral, ginpahayag sini nga sa bahin sang probinsya kag sa Regional DOH ang tanan nga papeles ang tigayon na nga na-comply. Mismo si Provincial Health Officer Dr. Gerdy Pinongan ang nagsulat sa kay DOH Regional Director Dr. Adriano Subaan para mag-follow up. Sa tungaman sa nagagwa nga fake news patag ni Maestral, may budget na nga napain para diri ang mga papeles nga kinahanglanon nga na-comply naman kag initanan ang yara na karon sa DBM. Kung saan ugid nga ma-download ini ang hulaton dugang panya. Hindi man lamang ang Negros Occidental ang nagaatubang sa mga problema, kundi ang iban pa nga mga probinsya. Kung may mga health workers nga gikan sa mga LGU ang natigayon ng narilisan sang pondo, ini mga jutay lamang sila kag base sa sistema, mas madasig ang pagproseso sa ila kung ipaanggid sa mas dalag ko o kung sa mas may madamo nga personnel. And we have the same problems. Pero there's another na nag-circulate na fake news, no? Na pag-end ko na of this year, wala na. Yeah, no. Last year, nag-circulate man na sa December. If you can remember, December 2023, we had the same issue circulating. The budget was already, ang checklist approved na. The paperwork is done. Gahulat lang kita sang download. Kung may saan number na, ang in charge sa regional office promised me to do the voucher right away.